magapatigayon subong adlaw sang pagsinapol si Iloilo City Mayor Raisa kaupod ang Local Public Transport Route Committee sa Iloilo City Hall. Ini ang may tanan sa pag-grant sang prangkisa sa Davao-based operator para sa pag-operate sang isa kagatos ka mga blue taxi sa syudad. Ang nasambit nga pagsinapol pagatambungan sang Traffic and Transportation Management Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Association of Taxi Operators in Panay, Committee on Transportation sa City Council, Lakipman ng Transport Cooperatives kag mga operator. Sa interview sa Bomba Radio kay Joy Fantelaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Treñas, iyagin pahayag nga isa sa mga tuyo sang pagsinapol nga maistoryahan ng mga reklamo kag kabalakas ang taxi operators kag drivers sa pag-operate sang blue taxi. Suno kay ini kasunod sang pagpadulong sang Association of Taxi Operators sa Panay sa opisina sang alkalde bangod akon agod magpangayo sang bulig kag magpalabot sang ilang nga concern. Ginpahayag man ni Gorzal nga wala sang public consultation kag wala man na coordinate sa city government ang pag-aproba sang prangkisa sang blue taxi. Matandaan nga ginkumpirma sang LTFRB nga natala na nga mag-operate sa syudad ang blue taxi buwas Oktubre 30. Suno kay altura duha ka Davao-based taxi companies ang nag-apply sang prangkisa agod nga maka-operate diri sa syudad. Ang ATOP, Association of Taxi Operators of the Philippines, diri sa Iloilo, nagkantuman diri sa kay Mayor Raisa, no, nagpalabot man sang ilang concern. Same man ang concern naton nga way sang public consultation nga natabo, no. So ginmanduan sang aton nga alkalde, ang aton nga Local Public Transport Route Committee, LPTRC, to convene immediately to discuss this matter. Ang concern sang ATOP is ang pagsulod sang bag-o nga franchise. Si Joy Fantelaga Gorzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas.